Muna Representative Attorney si Sir Carlos Isagani Sarati mga kaksyan, ano? Online sa hotline. Online sa hotline. Kung may agadrasi mo, welcome sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. May aga sa imo Action Brian kag may aga man dira sa mga Pasimanwata sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Aha, salamat gid sa time. Kabalo ko medyo masako ka, sir, pero sir, mangkot lang kami diri subong samon sa Bacolod. I am pretty sure may mga driver na ding naguntat biyahe pero hindi rally kundi untat lang anay kiti problema gid sa inog tughong bla, grabe ka mahal 78 subong diesel namon di, sir. Tapos ang amon sining gas naman niya ara sa mga 74. Pero may mga gasoline station diri nga wala nagpatuman sang fully 13 pesos kundi half gid lamang sang 100% abi. Pero sir, kumusta na ni ang naka-regular, I mean special session sa ginahangyo tong emergency abi with Presidente Duterte? Oh. Amo na ang panawag naton karon Action Brian. Mhm. Kahit alam mo naka-release ang Congress, no? Ang Congress, bisa ano pang himuon sang Congress sa pagpasang halimbawa sa committee level may ginaduso kami nga mga propose nga mga measures or layi, hindi ina wala sing silbi ina kung wala sang special session, no? So 2 weeks ago pa or in fact early this mga February pa Action Brian, kami sa bayan muna nakita na namon ng trend do even before ining giyera sang Russia kag Ukraine na gapasaka gidya ang presyo sang petrolyo. Correct. So amo tong siling namon dapat sa panahon na gid nga magpa-special session kay para ma-approve sang Congress ang nakapending na proposed nga layi House Bill number 10488, no? Approve na namon iniya Action Brian for second reading November 15 pa, no? So November 15 approve na namon ini. But instead of approving for third reading para maipadala na ini sa Senado, naglabi ng economic managers ni President Duterte, feeling nila hindi na lang natin pag-i-suspend. Kay at that time, ma-remember ko, 30 times na nga nagtaas ang presyo ng petrolyo. No? So, ang feeling nila Action Brian, mahatag na lang kaming pantawid pasada, subsidy sa mga drivers. So, ang leadership ng Congress, and hindi man ang ginasingil natin ng leadership pati sa economic manager. So, wala na mo in-approve on third reading. But ang ginasiling nila nga pantawid pasada, that's 2.5 billion. Hasta karon na Action Brian, wala pa nila inaiyaga fully gin panghatag, no? So, grabe gidya ka manhid, no? Kalos ining Duterte administration, especially the economic managers. Tapos karon last Monday, no, a week ago, nag-meeting ang joint committees, 4 committees in Action Brian, no? Ways and Means, Transportation, Energy, and Economic Affairs, no? Kay gintakil namon ining problem kay last week 10 times na nagtaas ang presyo. At that time, $110 per barrel na ang petroleum products sa world market. So in that meeting, na-revisit namon na may pending pagali, no? So last week nagpalaga na kami nga magpa-special session na. Pero ang responde naman sa Malacañang hindi lang dublihon ta lang ang pantawid pasada. Yes, correct. No, himuon ta na billion. 5 billion. 1 week after hasta karon, no, mapamatian ta ang mga drivers wala pa gyapon nila ina madawat, madamo pang wala pa dawat. Especially ang mga tricycle drivers, no? Kay ina ang madamo sa bilog na Pilipinas. Hindi may mga madamo ang jeep, mga 200,000 ina. Pero ang mga tricycle drivers siguro 500,000 ina sila all over the country. Wala pa bisan piso, bisan centavos nga nadawat ang mga tricycle drivers naton. And amo na ang ginaduso naton Action Brian ang suspension ng excise tax. Kasi bisan sing ganon mo tagaan mo 6,000 ang tricycle driver, no? Pero hasta saan o lang ina makaabot ang 6,000. Pero kung isuspend mo ang excise tax ng petroleum products, no? Kay dala inisya sang train in 2018. Pag isuspende mo ina ang proposal namon 6 months, immediately
For example, sa diesel, ang mawala sa iya is daw 6 pesos. No? Aha. Sa LPG, siguro mga 3 to 4 pesos. Sa kerosene, subong man sina. Sa gasolina, kay dati na ina nga may excise tax, pero mabuhinan gihapon siguro mga 4 pesos ang mawala sa iya. So, every liter may benepisyo sa driver kag may benepisyo man ina sa mga consumers, no? Kaya hindi na magtaas ang presyo katama sa petroleum product. Aha. So, mas immediate ang effect kag mas damo ang makinabang kung isuspend nato ng excise tax Correct. kaysa ining gintawag lang nila nga pantawid pasada, welcome man ina, but very limited lang ang makadawat sina kag hasta karon wala pa gani na dawat kay ang problema daw nila paano ang procedure sa pagka-download sina kay ang mga tricycle drivers under daw ina sa Department of Interior and Local Government sa LGUs, hindi ina under sa LTFRB. So madamo sa mga bureaucratic red tapes nga ila ginares pero ang aton niya mga driver, no, ang mga consumers naton ya dahan-dahan na nga nagaka grabe na ang ilang na-experience sa Action Brian. So meaning, based on your statement subong sir, ang scenario suda nga ining suspension do malabo gid ini gili nga matabo gid sir. Prangkang istorya. Well, I'm still optimistic, no? Aha. Sa napakita karon na responses ng aton nga mga kasimanwa, no, all over the country, no? May mga spontaneous na protesta, may mga nagabusina, may nagauntat pasada. Pag ang ekonomiya nagidya ang maapektuhan na Action Brian, no? Bisan ka patulog-tulog pa ining Duterte administration, mabugtaw ina sila. Especially nga maningil lang aton katawan, no? Kung hindi mo isuspend ang excise tax, maglabot ina. For example, to 100 a liter, 100 pesos a liter, wala na. Patay na ang ekonomiya mo sina. Hindi na magpadalagan ang mga public transport. Paano mo karon ibiyahe ang mga harvest halin sa uma, no? Kag madamo, paano magkadto sa opisina? Karon ginaabrihan na nila ang ekonomiya, ginapa-back to work na ang mga empleyado. Paano magkadto abi ang aton mga empleyado? So, grabe ang iyang economic effects ini, no? In fact, it may result to hyperinflation, no? Grabe, Ang subong sini nga grabe kataas. Tapos wala sino ba lang nakabalo kung mauntat na inang giyera sa Ukraine kag Russia? Why pa, no? In fact, hindi lang kitang apektado sini, even ng US nagtaas man ang presyo sa petroleum nila, even Australia. And in Australia, for example, gina-consider nila ang suspension of excise taxes. So, why there is no reason, wala sing rason na diriya sa aton hindi naton i-considera ina. Matuod yan. Naginasimbing nila kung i-suspend daw ang collection sa excise taxes, makulangan niya ang income, no, ang revenue na kolektahon sa gobyerno. That is partially true. Pero milyon-milyon ang hintuhaan sa income kag magamit ina sang aton mga milyon-milyon nga mga kasimanwa kaya hindi man nila ina pag itago sa balay nila ang kung may ara sila gamay nga kwarta dira igasto nila ina ibakal sang pagkaon kag ano pa mga basic necessities. So ang atong ekonomiya nagatiyok gihapon, no? So ang sakripisyo sang gobyerno ang sina niya, ang equivalent niya sina, ang aton mga katawhan, may ara sila gastuson, no? Kaysa hindi mo pag-suspend ang excise tax, wala na sing gastuson ng aton mga katawhan kaya wala na sila mabakal. Kaya sobra kataas ang presyo. So, amo na ang abot naton sa mga economic managers, no? Ang problema abi sa ila Action Brian, kag kung ang mahangyo sa ila ang mga manggaranon nga mga negosyante, halimbawa kung ginratsada nila ang pagpasa sang layi, no, nga pababaan ng income tax ng mga big corporations, sugot sila dayon, no? Ang nawala sa to bilyon-bilyon man, no? Ginprotestahan namon to kay siling namon dapat gani patasan ang tax ng mga big corporations, no? Pero gid nila ginratsada nila ang pagpasa, ang nawala sa to sa aton na revenue collection bilyon-bilyon man. Pero ini karon nga ang apektado na milyon-milyon sang aton mga pobre nga mga kasimanwa
daw gatulog-tulog lang wala sila, no? Mapaasa sila sa imo, mapromise sila, umahatag kami pantawid pasada, November pa ina, Marso na karon, no? Hasta karon wala pa ina nila fully maihatag ang aton mga tricycle drivers gani bisan piso wala pa sila ang gyapon na dawat karon. So right ang natabo karon action Brian ara gid righteous indignation, no? Since yesterday before kasi karon ang implementation ng 13 pesos per liter, no? Yes. Damo na nga mga aksyon, no, spontaneous, no, all over the country, no? Kag hindi ini mapigilan, no, sang Duterte administration, especially na we are going into this very crucial election. Maningil gid ang aton mga katawhan, Action Brian. Sige, hulat-hulaton ta na attorney, congressman, ano, kay diri sa aton grabing epekto diri, I mean diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa na-mention ko gani while ago before sa imo, siling ko nga mahambal sila subsidy for the public drivers only. How about sa mga private nga hindi man na iya manggaranon gid ang ibanda nga may mga personal nga mga salakyan for necessity, sir? Wala man ni sila i-subsidy, councilor, congressman, ano? Amo na nga ang tama gid nga proposal, suspension sang excise tax. Para public ka man, private ka man, no, imol tanan niya maka-benefit, no? Tapos hindi tanan ang ginapasuspend nato, no? Contrary to the statement of the economic manager, selected lang na items, no? Diesel, gasoline, LPG, and kerosene, no? All the others, pwede nila kolektahon na excise tax sina sang iban pa. Ini lang apat nga sensitive nga product. Tapos ang aton nga ayo 6 months lang, no? 6 months na suspension hasta nga magbalik to $80 per barrel level ang presyuhan sa world market, no? So ang suspend karon Action Brian, no? After 1 week nagbalik na sa $80. So hindi na kinahanglan nga ubuso ng 6 months. They can easily go back i-impose nila ang excise tax liwat. Yes. So that I think that is a very reasonable demand sang aton nga Action Brian, no? Yes. Tama ka, even ang mga private they are also by this rising cost ng petroleum products. So, sir, asanong balik nyo gadi? Kay pangintindi ko subong naka-adjourn ka mo, naka-recess ka mo. So, pagbalik nyo, waigin man sang duwaigin tsansa ning special session, kay pangintindi ko dapat 15 today, to duwaigin matigayon. So, pagbalik nyo, amo ning una nyo dayon, sir, italakay dira, kagano ayhan posible sini? Well, tama, Action Brian. Pero ako bisan 15 na karon hindi pa kayo mag-untat nga ipanawagan ng special session. Kaya ang balik namon niya sa May 23 pa. No? Dugay pa ang May 23. That's more than 50 days. By that time, patay na ang aton nga mga kasimanwa. Damo na ang wala sing trabaho. Damo na ang wala nagapasada. No? So, hindi naton dapat hulaton pa. Siling gani isang iban. Aanhin mo pa ang damo kung wala patay na ang kabayo. No? I-stand correct ko lang galingon ko, May 23. Is not March 23. No? Hindi. May 23 pa, Action Brian. Dugay pa yan. So after election na, by that time may siguro proclaim na new administration. So amo gid ni ang challenge sa Duterte administration, instead of ang si President Duterte ning nagligad nga mga adlaw, ang iya ginakabisihan sige ka pang red tagging, no? Kay madamo nag-attend sa rally ni Vice President Lenis ang iban-iban nga mga banwa. Nagapankok sila sang ano-ano nga mga istorya, conspiracy. Ang dapat asikasuhon niya, inigid yung problema naton nga nagataas ang presyo sa petrolyo tapos wala pa kita yan nakabangon because of the impact ng COVID-19 pandemic sa aton na ekonomiya. No? So, amo na nga hindi kita yan mag-unpad sa panawagan niya. Dapat magpatawag sa special session pag i-certify as urgent ang bill number 10488, no, nga nagapanawagan na i-suspend ang excise taxes sa petrol products. Sige. With that, Attorney Kong, salamat gid sa mga time, serbisyo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Mabuhay ka, sir. God bless. Mabuhay man, kadamo salamat, Brian. Good morning. Action Hotline. Si